Mapuso lalaki naman patay matapos mabunan sa komisyon niya naglutad sa isa ka-birthday party sa Banwasang Santa Barbara, Iloilo. Pakay sa sininga nagtambag sa kinagamo kritikal. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa. Dugoon kag nagakayaon sa duta ang magpakaisa nga Sunday alias Jeff kag alias Mel matapos nga makaangkon sang pilas sa barangay Balibagan Este, Santa Barbara, Iloilo kagabi. Sa baylo nga magsinadya kuntani nangin makahalanusbo ang hitabo matapos mabunan sang 8 ka beses si alias Jeff nga gintunaan sang kamatayon sini. Samtang pilas naman sang pagkatiro sa mata ang naangkon ni alias Mel. Nahibaloan nga may birthday party sa lugar sang natabo ang insidente. Istorya sang iloy ni alias Mel nakibot na lang siya kagabi sang magkinagamo. Istorya sang iyahimata, nakalabay si alias Jeff sa lugar kag nang haras sa mga bisita kag nang taya-taya sang pusil. Nagalalain naman ini bangod hinablos man sini si alias Jeff kag nadalahig pa ang iya bata. Natiruhan, badi-badi tanda git karang magpakaisa, mayag git tanda karang galantawan ay anda kamali ito siya kagbiyak no. Pero may tanda ga kita ay isirutan nato nag-ulo-ulo nga dari andan uli abe pinakainyo hubog. Ipetian mo timo hay hubugan hindi mo makuha ng rason ka isa kag isa hindi bala. Sunod sa pila ka residente sa lugar, may isa ka lupok sila nga nabatian kagabi apang nagpaiway na sila nga magpa-interview. Base sa investigasyon sang kapulisan, posible daan nga hiligutan ang rason sang krimen. Hindi pa matumod kung sino ang nakabunok patay kay alias Jeff, samtang nagtambag naman si alias Mel nga padayon pa nga ginabulong sa ospital. Nagpadalman din nato no may mga old grudges sa unang katabo within sa ila pamilya. So amo na siguro kagabi nag-trigger pag because of the elementos sang ilimnon pag amo tong kagabi pinokutize na dito. Na-recover sang kapulisan sa crime scene ang kutsilyo kag 38 caliber revolver. Padayon pang investigasyon sa nagluntad nga insidente. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.